Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition ang karon nga adlaw Miyerkules sa Oktubre 12, 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Day Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Himamaylan PNP naka full alert status bawod sa tensyon sa nabukid nga portion na sang syudad. Bacolod may 3 nakakaso sang kolera. Sa balita national, DILG target nga i-review ang local government code kag e-trikes regulation. DSWD ginasuportahan ang pag-review sa 4-piece law. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsorship is Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa Mayong gabi sa mga kaksyon namon nga nag-monitor sa mga nagkalain-lain nga social media platforms sa YouTube man, Facebook o sa website. Welcome na sa aton sining evening newscast karon nga Wednesday edition na. And sige, ginaabi-abi tilang inyo sa mga greetings mga kaksyon. Ipadala na pagin sa aton sining comment section sang aton sining Facebook Live. Kung makashare ka mo sa aton sining Facebook Live, thank you in advance. Kag bilin na nga sa inyo sa mga greetings para maisa-isa na to na ang inyo sining mga mensahe. Happy birthday, Dinah! Happy birthday! Good evening kay Ma'am Homa Lumena, naga-monitor siya sa bunga gabi, sa kay Sir Ray Flores Baryoga, kag si Ma'am Cecil Bekbek, na nagatutok sila sa bunga gabi. Thank you so much! Good evening and syempre sa mga kaksulaton subong nga nagalagaw-lagaw subong sa mga festival sites diri sa may syudad sa Bacolod. Happy Mascara para sa ika-12 nga adlaw sang aton sining celebration. Sa mga wala pa tayo nakalagaw, wala pa time. Uy, lawig-lawig pa kaya until pa man sa October 23 ang aton sining 43rd Mascara Festival. Yes, sa mga ka-action naton nga lagaw-lagaw na, may another pagid ka mo nga sites, di ba, nga kantuan subong Action Day. Dito ganing namuno mo sa akon. Sa may old airport, no? Dira sa may runway block naan. Sa may lapit sa Goodyear. Oo. So, madaya ang ilang i-expect Action Day? Mga entertainment, mga banda, Oo. mga ginagmay nga kiosko. Oo. Makurkalanaan man. Kulukan na lang man. Oo. Pero limited lang adlaw aksyonan kay 12 to 16 lang ang nakita ko sila sining nga poster, no? So at least damo sila option na nga lagawan. So, ti-expect naman na for sure Action Day. Ang ina nga mga inadlaw is may ara naman sang traffic. Yes. Pero dira sa airport aksyonan, do ka lapad man sang parking Area. space. So amo na adjust lang aton sa mga kaksyon na kung maglagaw gid man sila dira sa area sang barangay Tangob na siya yata aksyonan ang sakop sang old airport, no? Ang old airport is hindi siya singkang. Or Hindi mas na ko sure boundary. Tangob. O dira-dira aksyonan. Yeah, boundary sang Tangob kag singkang. Good evening kay Ate Kim Meriman, naga-monitor sa mga gabi. Salamat gid ada sa may banwasang Morsha. Salamat sa aton nga 14,000 viewers sa mga gabi. Mayroon na nga pagtutok man sa inyo kung di man ka mga portion sa nga Bacolod and Negros Occidental. May idea ka Action Day ano mga palagwaon subong sa Mascara? Today action dumera sang rap show dira sa may NGC. Dumera dira sang rap show sa may Bacolod Government Center. 4 PM nag-start until 10 PM. Actually mo to kay naging post ko do mo tong performance sila nagligad nga sa lubong. Kay subong sila mag-compete dira sa may Bacolod Government Center. Kag syempre sa may Bacolod Public Plaza may ara sang barangay and sectoral group event ang bida ng barangay elimination night, no.
Sige, so standby sa mga balita lokal. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:16 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpaydala na sa full alert status ang Himamaylan Component City Police Station bangod sang nagapadayon nga tensyon sa nabukid gamahin sang syudad sang Himamaylan. Ginpahay ni Police Lieutenant Colonel Reynante Humoca ng hepe sang Himamaylan PNP. Tanan nga PNP personnel ang nakaalerto karon sa pagbulig sa evacuation, peace and order kag distribution sang ayuda sa mga apektado sang enkwentro sa may barangay Carabalan, Himamaylan. Apang suno kay Humoca nagapadayon sa gihapon ng iban nga police operations kag checkpoints agod mapabilin ang kalinong sa palibot sang syudad. Ginpahayag pa sang hepe nga gina-maximize na ang police personnel sang Himamaylan agod masiguro nga may magabantay sa may evacuation centers, may magabulig sa local social welfare and development office kag LGU sa paghatag man sang serbisyo sa mga apektado sang enkwentro. Sa karon nagdangat na sa 16,615 ang evacuees sa tatlo ka mga barangay sa syudad sang Himamaylan nga apektado sa enkwentro sa tunga sang Philippine Army kag NPA. Actually, sensitive extra effort tayo. It's because now we are providing security sa atong mga evacuation center. So, nagkaroon tayo ng full alert status din tayo kasi yung kailangan ng police natin. Dapat yan si Lieutenant Colonel Reynante Humoca ng hepe sang Himamaylan PNP. Pilason ang isa ka grade 2 junior high student matapos ginlutang sa Puruka, Kubay, Barangay Talok, Syudad Sambago, las 11:30 kagabi. Ang biktima nagaedad sang 15 anyos, samtang ang suspect ginpilala naman sa kay Virgilio Makilan, 36 anyos, isa ka tricycle driver kag residente sang nasambit man nga lugar. Suno kay Police Staff Sergeant Mark Anthony Loto, ang investigador sang Bago PNP, una nga naglalisay ang amay sang biktima kag si Makilan tubtob nga naghangkatanay sang tiruhay. Gulpi nga gintiro ni Makilan ang amay sang biktima apang inigilayon man nga nakahapa kag nakalikaw. Samtang nakaangko naman sang pila sa pa minor de edad nga biktima matapos masalabat sa pagpanglutahang kag ginabulong na sa hospital. Sa karon priso sa custodial facility sang Bago City PNP si Makilan kag ginpasakana sang kaso nga frustrated homicide. Sa iban nga balita lokal, may tatlo kadugang bago nga traffic lights ang iga-install sa marsyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Bitaw Head Police Major Junji Libang ang bago nga traffic lights ang ibutang sa area sang Police Station number 6 sa may Dalan Gatuslao North Capitol Road kag sa area sang Villa Lucasan. Suno kay Liba, ang syudad karon na may 28 ka mga traffic lights pero 27 din functional. Samtang isa naman ang wala nagaandar sa area sang Police Station number 6. Ginpahayag sini nga yara nakaroon ng dokumento sa may engineering department sang Bitaw para sa bagong nga traffic lights kag ini ang pinakauna nga ginbakal sa idalom sang iya liderato. Nagsaka sa 112 ka mga water refilling station sa syudad sa Bacolod ang natukiban nga naga-operate nga wala sang sanitary kag business permit. Ini sa padayon nga paglibot sa Bacolod CHO sa sini nga klase sa negosyo sa syudad kasunod sang na-record nga cholera cases nga karon 3 na ang kumpirmado. Suno kay Dr. Grace na ang pamuno sang CHO Environmental Sanitation Division, sa pinakaulihing nga record 240 na ka mga water refilling station ang ilang nga nausisa kag 112 diri ang wala sa nagakaigo nga mga dokumento. Ginsumeter na sa CHO sa Business Permits and Licensing Office ang dugang nga mga ngalan sa mga natungdan nga negosyo para sa nagakaigo nga aksyon. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:20. T3 Biofood Supplement mga kaksyon ang pinaka-natural nga antimicrobial agent kung sa pagpabakod ang resistansya lagid sa may makatupong sa D3 Bio. Bango din yung perspective. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging millionaire. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya,
nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. And we are back online mga ka-aksyon para sa ating sining pangalagad online. Balikan natin ang comment section sa ating sining Facebook Live Action An and sa mga bago gid lamang nakatutok naka-tune in, no? So good evening dira sa inyo. Sige, sunod lang kamo sa ating sining Facebook Live kag gina-invite namon ka mga magbilin sang inyo sini nga mga messages sa ating sining comment section. Sige, daw hindi makita action ana nga kundi nga live. I-switch sa other nga connection. Action din. Kasi i-refresh ko dahil na action, balita, evening edition. Sige, Arya. Sige. Kay Rochelle Susana, good evening. Nakatutok na siya. Sa atong sining pagpangalaga kay ating mayong gabi dira sa area sang Banwa sang Musha. Yes, Action Dale. O, na ano ko Action Dale sang sining video wala sang manager kag sang ano familiar connection Dale. Doon nakitaan ko lang pero wala ko nalantaw. Oh, So, isa ka fast food chain. Oo, subong ko lang siya nakita nag-drive through ata. No, grabe ilagri nga sinabtanay. Do ka Si Ma'am Vanessa Mayo grabe, or ano Mayo. Good evening dira. Si mo siya kan alay reaction ana kay nakita ko na sa news feed pero wala ko ginlantaw. Subong ko lang ganit nalantawan. Anyway, sige, si Ma'am Rochelle Fulgencio, good evening. Good morning. Yakuno kay Ma'am Vanessa. Sige, good morning. Dira sa imo, Ma'am, sa amon good evening. Sige. Di na ito nga, nga mga ka-aksyon nga ano man. Mga ginahulat-hulatin namon man. Padala na kamo sa inyo mga messages kay aton inapagalawagon. Oy, si Ma'am ano gali? Ma'am Diana Consolacion. Happy birthday. Ano na siya, solid listener, gina siya Action Dale. I think from Isabela na siya. Happy birthday. Oy. Happy birthday. Si Ma'am sige, go. Si Ma'am Inday Blaza, good evening both. Pero asa subong ang 50 niya nga load. Feeling ko yatag mo na lang from two others. Ay, sa dason ko na lang ihatag sa iba na lang nga mas nagakinahanglan. Yes. Give love to others. Romy and Dico Borlado, good evening. Mga ka-action, watching live here from Barangay Carulan. Din yan Carulan? Familiar ka? Somewhere in South. Himamaylan. Hindi. Ambutan. Hindi ko familiar. Carulan. Pag-greet, Mama Vicenta Borlado. Sige, mayong gabi sa Borlado family, especially kay Ma'am Vicenta. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Kag salamat sa pag-monitor. Thank you so much for our 19,000 viewers. Yes, eligible lang ato sa Facebook page, ang ARB, para magbaton sang Facebook stars. Pwede na i-click action mga ka-action na ang star icon na may adira sang free nga 75 stars. Basi may free pa kamo, pwede nyo gid na nga isend. Pero kung hindi nyo gusto isend, pwede man sa amon nga tag sa ka Facebook pages. Action and Defensor. Kagad lang sa Action Day sa Lazar, kita ka mo dira isang saka video sa page ko or kay Action An. Kag may dira sang star icon nga mag-click ka ang star and then click ang free 75 kag isend. Yes. No, kung may ara lang no, kung wala okay lang man Japon, importante naga-engage ka mo, no? Naga-engage ka mo sa amon ya kada mga Facebook live and also sa amon man mga Facebook pages. Kay drama namon ma-appreciate nga may nagapamatig sa amon. Sana all. Diba? Sige, nagsaka kita Action Dale to 21,000 viewers. Thank you so much. Si Ma'am Ligaya Abeto, good evening. With 4 hearts in different colors. Violet, red, blue, and pink. Pink, miss, or orange? Pink. Sige, good evening. Kay Lynn Dion. Si Lynn Dion. Good evening, Action Dale and Action Ann. Greet ko lang ang guard ko no sa Carlota City College sa kay security guard Parkon kag si security guard ano pag ito man nga ang more na Action Dale hindi ko na siya mabasa.
More power. More power. Abot More ko some power. text missing. I thought amo man na. Some text missing. Tripping ba? Kay Dennis Richard Tibor Roma, no, si El Presidente, kung si Sir Art pa maghambal. No, dala sa may Banwa sang San Enrique. Sige. Nagsaka pagid kita Action Dale, nag 25. 24, wow. 24 da sa imo. Nag 25 da so nagbalik 24. Sige. Thank you so much. Oy, by the way, sa mga nagalantaw, dala sang mga YouTube videos, active ko guys sa YouTube. Basta pwede nyo na ma-search John Dale Salazar. Search lang nila kag watch, like, and subscribe sa mga Bacolod events. Kag pila nila mga videos nga kung yun na post sa online. Yes. Follow nyo si Action Dale sa iya nga YouTube. Sana all my YouTube. Siyempre sa ARB man nga YouTube channel mga ka-action na standby kita sa aton sa mga balita lokal. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at... Kagkaroon na sa detalye na sang mga balita nasyonal. Plano sang DILG nga i-review ang Local Government Code of 1991 na gitnang pag-regulate sang mga e-trikes o kon electric tricycles. Ginpahayag ni DILG Secretary Binhur Abalos, may mga probisyon sa Local Government Code na kinahanglan nga i-review kag pagatalakayon. Ini ang ginalakipan sang trabaho sang LGU para ponduhan kag trabahoon ang pagtukod sa mga buluthuan, pag-establisar sa mga tertiary hospital, pagpaayos ang barangay roads kag iban pa. Ginpahayag ni Abalos nga nga mga proyekto ang dapat isaylo humalin sa LGUs pakado sa national bangod hindi tanan nga local government unit ang may kapasidad kag mayara sang resources. Nagakabala ka man si Abalos bangod ginapaabot nga mas madamo nga trabaho kag serbisyo ang pagasaylohon humalin sa gobyerno nasyonal pakado sa LGU si dalom man sang devolution process. Samtang ginpahayag sang DILG official nga i-review man ang polisa sa e-trikes bangod ang mga jeep ang yara sa idalom sang LTO, ang tricycle ang sa idalom sang LGUs ug ang e-trikes ang dapat i-regulate man sa mga local government unit. Bukas si Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga i-review ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4-Piece Law. Una dirigin kwestiyon ni Senator Amy Marcos kung bala epektibo ang Conditional Cash Transfer Program para makatibawas sa kapigaduhon. Suno kay Marcos nga halin sang 2007 ang gobyerno nakagastos sang 900 billion pesos para sa 4-Piece Program, apang 97 mil lamang ang nakatibawas. Dugang pa ni Marcos nga mahimo ini ang panahon agud i-review ang 4-Piece bangod tama kadako sa nagasto apang nakabulig lamang para sa short-term poverty. Bilang sabat, ginatugyan naman ni Tulfo sa mga mamaridha ang plano nga i-review matapos ipalayag na nagapatuman lamang ini sang layi. Sa balita, una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw ang Miyerkules, Oktubre 12, 2022. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action!